Mayor Jerry Treñas gipangunahan ang pagtanom ng native trees. Samtang publiko ginaabisuan nga magpakig-angot sa City Vet Office kung may ginabatsyag ang ginasagod nga baboy. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang pagtanom sang native trees sa Molo Plaza kahapon nga adlaw. Isa ini sa mga ginahatagan karon sang importansya sang alkalde para ma-revive ang mga plaza, lakip na ang mga tree parks ng syudad. Nalipay ang alkalde, bugod madamo na ang natanom sa palibot, kag ginaengganyo ang publiko nga magbulig sa mga tree planting activities. First, para sa environment, no? Second, preservation sang aton native trees. Balan nyo, ang exotic, mabulubudlay, magbuhi diri. Pero may harap man mga tahom nga mga exotic, nga enjoy man kita gani, mga fire trees, mga dira sa cherry blossom dira sa diversion. But we are really pushing for the native trees. And even without the ordinance, we are doing it already. Sa karon, may grupo gid nga responsable sa pagtanom sa mga bulak kag native trees. Ini sila suno sa alkalde ang adlaw-adlaw nga nagatanom sa mga plaza, center islands kag mga tree parks. Balan nyo, ang syudad taya, may harakit dedicated team gapananom lang bulak. Bulak lang na ya. So kita mo ang center island subong sa diversion, santan, pulagi na tanan. Tapos, may mga yellow bells kita sa piyak. Bulak lang na ilatanan nga bulak. Dason Garden of Love naton, bulak man na. May haraman kita dedicated team kay Armand, Dairit, a former DENR employee. Nagatanom lang kahoy nga kahoy. So, i-check ta kung ano ilang inventaryo. Sang damlag lang, ang native beach trees naman ang gitanom sa coastal area sang Barangay Boulevard Molo sa diin nahamtang ang beach forest sang syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Naka-alerto ang City Health Office bungod sa African Swine Fever. Suno kay Mayor Jerry Treñas, may pila ka barangay nga giniimbestigahan subong matapos pila ka baboy ang nakitaan sang simptomas o kung suspected ASF. Magluwas pa ini sa nasapwan nga mga patay nga baboy kag ginpaanod sa creek. Na-quarantine na ang bilog nga area sang may suspected nga ASF. Why nagasulod, why nagagwa nga baboy dira. May panawagan naman ang Iloilo City Veterinary Office, ilabi pa sa mga backyard hog racers nga gilayon magpakig-angot sa ila tanatapan, ilabi na kung may sintoma ang mga ginaatipan nga baboy. Suno kay Mayor Treñas, importante ang gilayon nga pagpahibalo para madasig ang obrahon nga intervention. I think importante nga pabalugid kita sa City Vet, balaan ninyo ang ASF bala siya dugid ka infectious, no? Kung kabalo ang City Vet, then may mga intervention kita nga maubra para maproteksyonan man ang inyong ginasagod nga baboy nga iban nga waay man gabatyag, no? Kaya balaan nyo kung apektado na mabatyagin na yan dayon kag mapatay. So, kung kabalo kita, mas makabulig kita tani dayon, no? Muna, hindi lang ka mo mapakulba, kay bululigan man namon tanan. We are ready to help out. Nagapadayon ang border control sa mga banwa nga mayara na sang recorded ASF cases. Samtang istrikto sa gihapon ang Iloilo Slaughterhouse sa pagbaton sa mga baboy nga wala sang municipal veterinary certificate. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.